2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kagpagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa mga balita lokal. Arestado ang isa ko 47 anyos nga babae matapos ginlegar ginkidnap ang 5 pa lamang kaadlaw nga lapsag sa Don Salvador 1, Barangay Tinamboan, Ciudad San Cadiz. Ang suspek ang kilala nga si Duran residente sa Purok Hitalon, Barangay Zone 4, Ciudad San Cadiz. Na-rescue naman sa otoridad ang bata sa Don Salvador 2 sa Barangay Tinampaan sa kahapon nga adlaw Domingo. Sunod sa report, nagreklamo ang ginikanan sa lapsag nga santay Rolin kag Cory Inocencio sa Women's and Children's Protection Desk sa Cadiz City PNP matapos ang kidnap ang ilang bata sa Sabado sang hapon Pebrero 22. May residente nga nakasugid sa kapulisan sa ginsakyan nga tricycle sa suspect upod ang bata. Rason ng patigan ang rescue operation. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag sa Iloy sa bata nga si Cory, Pebrero 16 sa nagbata ini sa Cadiz District Hospital. Kag sa piyak nga hindi niya kilala ang suspect, nagtanyag gabuligan sila sa mga dokumento para makagawa sa ospital. Ginpahayag ni Connie nga nag-upod pa sa ila balay ang suspect tugtog nga ginbitbit ang lapsag sang nagbakal sa tiyangge apang wala na ini nakabalik. Sa karon hindi pa klaro ang motibo sa pagkidnap sa bata.
Desidido ang pamilya Inocencio nga magpasaka sang kaso batok sa sining sospetsado. Naglumpat ang 41 anyos nga lalaki sa flyover sang Barangay Bata, siyudad sang Bacolod, mga 7 sang gabi, Pebrero 23. Ang lalaki ang hungod nga wala giningadlan apang tumandok sa siyudad sang Talisay. Sa investigasyon sang Police Station 3, naglumpat ang mga persona sa portion sang flyover, mga just 15 metros nga kataason, kabangdanan kung nga ginbatsyag sining palanakit sa iya nga hawak kag karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dugang pa ginpahayag sa mga persona nga napraning ini rason kung nga iya naghimo ang paglumpat apan nagapati naman ang kapulisan nga may problema ini personal. Posible naman mga tubang ang lalaki sa kasong alarm and scandal bangod na dulot sini nga problema sa publiko. Nakumpiskar naman ang 162,000 pesos ng balor sa ginasuspetsuhan Shabu sa 3 ka street level target sa 2 ka bypass operation. Yagin patigayon sa Purok Pandan Rosas, Sibucao, Barangay Banagos, siyudad sang Bacolod sa Sabado sang gabi, Pebrero 22. Unang nadakpan si Nolan Bachoco, 43 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Kag nakuhaan sang balor 27,000 pesos sa ginapatian Shabu kag drug paraphernalia. Nadakpan man sa George Bindol, 55 anyos, kag Jared Villar, 32 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Nakuha kay Bachoco kag Bindol ang balor 135,000 pesos nga ginapatian Shabu kag drug paraphernalia. Ang mga suspek karon ang preso sa custodial facility sang Police Station 3. Na-recover naman ang 108,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu sa 5 ka mga sospetsado sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency, Negros Occidental sa isa ka drug den sa Sitio Cubay, Barangay Ginhalaran, siyudad sang Silay sa itong Sabado sang gabi. Ginkilalang subject sa operasyon kay Mario Hornalin nga ginaligar, maintainer kasang among drug den, kagarestado man Sanday Rico Castillo, Mark Relacion, Carlo Diaz kag Eric Datuon. Suno kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, madugay na gina-surveillance si Hornalin umpisa sang naga-operate ini sa Barangay Bata sa siyudad sang Bacolod. Duga pa ni Gomez na preso na sadto si Hornalin bangod sa illegal nga droga apang nakagwa sa presuhan kag nagpadayon sa pagbaligya sang droga sa balay sang iya lola sa Silaya. Palayag pa ni Gomez ang 4 kay ban pa nga naresto pod kay Hornalin ang yara sa watch list sang among barangay kag natalana kung tani nga ipa-surrender. Na-recover sa mga sospetsado ang 12 ka heat seal transparent plastic sachets sang ginasuspetsohan Shabu nga may kabugaton nga 16 gramos. Preso karon sa custodial facility sang Silay PNP ang mga naaresto kag ginaprepara na ang kaso nga ipasaka batok sa ila. Ngayon na ako ni siya subject, dati din sa bata, Bacolod. Tapos nung mga amo niya, nagat na sa backpan, na priso man siya, tapos nakagwa. Tapos ako ngayon, nag-continue naman siya sa illegal activity niya. Dito na siya sa sa may barangay Ginhalaran, Silay City. Kabahin sa pahayag ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez. Samtang nagdangat naman sa ospital ay isang lalaki matapos ginbuno dira sa may corner Margarita Hernay Street, Barangay 40, siyudad sang Bacolod sa Sabado sang hapon, Pebrero 22. Ang biktima ang kilala kay Josel Aguilar, 20 anyos, kabuluyo sang Phase 6B, Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Samtang ang suspek nga ginkilala naman kagaron at large pa, amo si Lino Aguilar, nagapuyo sa Barangay Alhis, siyudad sang Bacolod. Sa investigasyon sa Police Station 6, nagatindog lang ang biktima sa kilid dalan sang inaingin plapitan sa suspek kag ginbuno. Ginkuha pa sang suspetsado isa ka cellular phone nga ginpalagyahan sang abyan sang biktima. Padaan pang investigasyon sang kapulisan sa motibo sang sining pagpambuno. Padayon nga ginapangita si Antonio Cañedo nga amuang ginatudlo sospetsado sa pagpatay kay Wendell Tormis Giganto pagi sa pagbuno sa Pebrero 22 ng udto sa Ilagan Extension, Barangay 6 sa siyudad ng San Carlos. Sunod kay Lieutenant Lamberto Mirande, Deputy Chief of Police ng San Carlos PNP, at large sa karon si Cañedo. Nibaluan sa nagiganto kag Cañedo ang lunsay na lakip sa drugs watch list sa San Carlos PNP. Isa karon sa ginalantaw nga motibo sa nagluntad nga krimen ang may kangtanan sa illegal nga droga.
Una diri napatay si Iganto matapos ginbuno ni kanyado sa nagkalain-laing nga bakin sang iya lawas. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, nakaangko naman sang kapilasan ang 3 ka mga senior citizens kag isa pa matapos naigo sang nag-wild nga motorsiklo sa compound sa Iglesia Filipina Independiente nga simbahan sa Barangay Poblasyon, Siyudad Sambago, Malasyateng takna sang aga, Pebrero 23. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Yugarda sa Yapal, 70 anyos, pumuluyo sang SBV Phase 2 sang Barangay Lagasan. Sumuman si Bonifacio Magtang, 75 anyos, pumuluyo sang Purok Pulang Duta, Barangay Lagasan. Kag Aida Habunete, 57 anyos, pumuluyo naman sang Purok Mainuswagon, tanan sang Barangay Lagasan. Kag Mika Sayapal, 75 anyos, pumuluyo naman sang Trinidad Street, Barangay Poblasyon sa Siyudad Sambago. Ang tag-iya sa motorsiklo kilala kay Alex Importa, 57 anyos, pumuluyo sang Purok Saging, Barangay Balingasag, Siyudad Sambago. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Mars Anthony Luto, ang traffic investigator sa Bago PNP, bago lang natapos ang misa, kagin paandar ni Importa ang motorsiklo, apang ini ang nagka-diferensya sa makina kang nag-wild, kag natabuan gid sa pagwa sa mga nagasimba, rason nga nagkalaigo ang mga ini. Nakaangkon sang kapilasan ang mga biktima, apang malayo naman sa katalagman nga karon, padaan pa ginabulong sa ospital. Ginausisa pa ang rason kung nga ang gulpi lang nag-wild ang ining motorsiklo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay stress sa ato naman ka-aksyon nga nagproblema sa mga bukol nga natubo sa inyong lawas, cyst man o tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant, mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Nernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Alkalde sang Kapas Tarlac nagapilar sa DOH nga magpangita sa ibang nga lugar nga pwede himuon nga quarantine area kag hindi ang ilang nga lugar. Samtang Senadora de Lima ginakabing nga hilway ang kagulingon sa piyak nga 3 ka tuig na nga napreso. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Detalya na sang mga balita nasyonal. Nagapilar si Mayor Reynaldo Katakutan sang kapastarlak sa Department of Health nga magpangita sa iban nga quarantine area magluwas sa New Clark City. Ini ang ginimong apilar ni Katakutan matapos na ibaluan nga ikaduha nga batch ang repatriates ang ilakipan sang masobra 400 ka mga Pinoy gikan sa Diamond Princess cruise ship nga apektado sang coronavirus disease 2019 ang pagadalon man sa New Clark City Quarantine Facility. Suno sa alkalde, nagapagabay ni kay Health Secretary Francisco Duque nga kung mahimo tungaon ay kaduha nga batch sang repatriates bangod tuman ini kadamo kag hindi lamang ipahamtang sa banwa sang kapas. Suno pa kay Katakutan, ginpasiguro siya ni Duque nga ginahanda ng Fort Magsaysay sa Nueva Ecija nga posible usaron man bilang quarantine facility. Una na nga nagpabutyag ang lokal na gobyerno sang Kapas nga ila ginapamatukan ang pag-usar sa New Clark City bilang quarantine facility bago mabutan sa peligro ang ikaayong lawas sang mga residente. Nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 ang isa ka Pinoy sa Singapore. Ini ang ginkumpirma ni GFA Undersecretary Brigidio Dulay. Suno kay Dulay, ginpahayag sang Philippine Embassy sa Singapore nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka Pinoy nga karon gin-isolate na. Ini ang una kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga ibabadong isa ka Pinoy sa Singapore. Wala na gin detalye pa sang GFA ang ini nga kaso. Nagpanugya naman ang gobyerno sang Singapore sa mga travelers nga likawan ang pagbiyahe kung hindi man kinahanglan sa South Korean cities sang Daegu kag Cheongdo
kasunod sa nagasaka nga COVID-19 infections sa amo nga lugar. Mag-aabot naman sa Pilipinas sa Pebrero 25, Martes nga adlaw ang ginatos ka mga Pinoy nga sakay sa cruise ship nga Diamond Princess sa Japan nga apektado sa coronavirus disease o kon COVID-19. Inisunod naman kay Foreign Affairs Secretary Dorel Jr. matapos ang paisol ang plano nga repatriation. Kasunod nga kinahanglan nga matapos ang mga laboratory test kag magsunod sa quarantine protocols. Sa Sabado, nagpangayo sa pasaylo ang gobyerno sa Japan matapos nga nagbiya sa barko ang 23 ka mga pasahero nga wala nagpaidalon sa insakto nga test. Napaidalon na ang tanan nga Pinoy sa test kag sa karon ginahulat na lamang ang resulta. Sunod sa Department of Health, kapin 460 ka mga Pinoy sa barko ang napakabay nga magbalik sa Pilipinas. Sa pinakauli nga datos, 52 ka mga Pinoy sa barko ang nagpositibo sa virus kag isa na ang naka-recover. Sa iban nga balita national, ginakabig naman ni Senadora Leila de Lima nga free o kon hiluway ini bilang hindi isa ka biktima kundi manog pangapin sa mga kinamatarong sa mga tao. Kasunod nga 3 na katuig ini nga napreso bangod sa mga kaso may kang tanan sa illegal nga droga. Sunod kay de Lima, mas nagbakod pa ang iya gusto nga ipakigbato para proteksyonan ang kahilwayan kag interes ng mga Pinoy. Dugang pa ni de Lima, hindi siya isa ka biktima. Hindi lamang siya isa ka survivor kag fighter, kundi isa man ka defender. Sa Pebrero 24, 2017, si De Lima ang nagsungka sa otoridad matapos serbihan sang PNP Criminal Investigation Detection Group sang warrant of arrest nga gin-issue sa korte sa Muntinlupa bangod sa mga kaso angot sa droga. Nag-ugat ang kaso bangod gin-alegar gintugutan ni De Lima nga maglapta ang illegal drug trade sa sulod sa New Bilibid Prison sang ini ang nagpangalagad bilang Justice Secretary. Suportado naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang plano pagtanyag sa mga Pinoy nga nagapangita sa trabaho nga magtuon sang Mandarin agon makatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o Pogo Industry. Sunod kay Aksyon Party List Representative Eric Yap nga mahimo makatrabaho ang mga Pinoy sa Pogo Industry kung makaibalos la sang Mandarin kag mahimo nga makakita sang 60 tugtog 100,000 pesos sa kada bulan. Samtang ginsuwestiyon man ni Bello nga hatagan sang pondo ang Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA agud makabutang sa mga training center para magtudlo sang Mandarin sa mga Pinoy nga gusto nga magtrabaho sa mga Pogo Industry. Paatag ni Bello akong makahibalo na sang Mandarin ang mga Pinoy, mahimo na nga hindi maghatag sang permit sa mga Chinese nga magatrabaho sa Pogo. Madamo nga komitiba sa Senado ang sa karon naga-imbestigar sa mga Chinese Pogo industry angot sa isyu sang legalidad, labor policies kay naligar krimen nga ginaangot sa negosyo. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga nadulaan ang gobyerno sang Pilipinas sang 51 bilyones pesos nga bangod sa tax evasion sang Philippine Offshore Gaming Operation na Pogo. Sunod kay Gatchalian, nakakolekta lamang ang Bureau of Internal Revenue sang 11 bilyones pesos gikan sa Pogos nga dapat nakakolekta kun tani isang 62 bilyones pesos. Ginpathag ni Gatchalian ang mga Pogo ang may ginatawag nga offshore companies sa diin diri sila sa pungsod nagaoperar pero wala sila nagabayad sang buwis bangod ila ginasiling nga hindi sila rehistrado sa Pilipinas. Sunod kay Gatchalian sa 60 ka mga Pogo licenses nga gin-issue sang Philippine Amusement and Gaming Corporation, 11 lamang ang nakarehistro sa Pilipinas samtang iban ang nakarehistro sa iban nga pungsod. Sunod pa kay Gatchalian, luyag sa gobyerno nga magdamo ang foreign companies nga mag-invest sa pungsod pero hindi sila dapat exempted sa pagbayad sa insakto nga buwis. Mag-aabuligay ang Philippine National Police kag Philippine Drug Enforcement Agency para makuha ang pareho nga data sa kampanya sa administrasyon sa pagtapna sa illegal nga droga sa pungsod. Sunod kay Lieutenant General Guillermo Ilazar, ang Deputy Chief for Operations ng PNP, kauman ang concurrent chairman sa Oversight Committee on Anti-Illegal Drugs, tuyo sini nga mag-consolidate ang tanan nga data para malikawan ang pagsalangisag kag misinterpretation nga mahimo resulta sang wala nagapalareho nga figures ang itapagwa angot sa drug wars ang gobyerno. Duang pa ni Lazar, pareho nga ginapakabalaot sa ang PNP kag PIDEA tungod sa wala nagapalareho nga data kag isa ka indikasyon nga wala sang koordinasyon sa duha ka organisasyon. Patag pa ni Lazar nga ang pareho nga data may angot sa kung pila ka mga drug personalities na nagsungka
sino ang naaresto kag napatay kag target sa palabuton nga operasyon. Ang tama ini kay importante sa paghimo sang estratehiya para masiguro nga epektibo ang drug war. Arestado naman sa otoridad ang isa ka Chinese national nga nag-viral sa social media matapos nga nagpanupla sa sulod sa isa ka fast food restaurant sa Manila. Ginkilalang suspect nga si Jin Xiong Kai, 35 anyos nga nadakpan sa Police Special Reaction Team sa Manila Police District. Si Jin Xiong nga nadakpan bangod sa grave scandal and just vexation kag malicious chief sa idalom sa revised penal code. Una nga naglapta sa social media ang video nga paglalisay sang Chinese national kag sang security guard sang fast food restaurant kag sa ulihin nagpanupla ang Chinese sa salog sang establishmento. Malapit na nga matapos ang bilateral labor agreement sa tuwas ang Pilipinas kag Russia. Inisunod naman kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Sunod kay Bello, ilan na sa karon gina-finalize ang agreement sa tuyo nga matagan sang proteksyon kag suporta ang mga OFW sa sunod nga ila ginalantaw nga magasaka ang demand sa mga trabahador sa Russia. Sunod kay Bello, interesado ang Pilipinas sa Russia nga pirmahan ang deal kasunod nga nagadako ang demand para sa mga skilled kag semi-skilled workers sa Russia. Damdag lang, ginamindahan sang Moscow ang lahi angon sa pagkuha sang skilled workers para maabi-abi ang mga foreign workers. Kapin 1,000 ka mga OFWs ara sa Russia, kagalabanan ang mga babae nga nagtrabaho bilang mga household service workers. Sa katapusan nga balita national, nagpalambot sang pagpakigunog ang palasyo sang Malacañang sa pamilya ni Vice President Leni Robredo kasunod sang pagtaliwan sang iya iloy nga si Salvacion Herona. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, naging dedikado si Herona sa iya trabaho bilang manunudlo nga nagbulig sa pila ka mga henerasyon sang mga kabataan. Nagpabutsyag sang simpatiyang palasyo sa pamilya kag abyan nga nabili ni Herona. Si Herona ang nagtaliwan sa edad nga 84 anyos. Madumduman bulan sang Enero sang nagpanawagan si Robredo sang pagpangamuyo sa iya nagamasakit nga iloy sa hospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Ang Mighty C naman, ang alkaline ng vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, nagababakod sa aton ng immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline ng vitamin C, manami miningan, antioxidant ng vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibong kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyo ginamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.